baba, kinahanglan, hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way na ko kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Salamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta.
Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 32 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas! Maayong aga, Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton iyang aparatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports, first edition. Subong, sa aton nga mga kabombo, sa aton iyang mga kauturan, kadasiglan sa aton iyang mga inadlaw, no? Biyernes, nakita sa karon ni adlaw banwa, pet sa 11 na kita. Pet sa 11 na kita sa bulan sang Febrero, tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob. Lasay isang takna, subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pila kamarga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita rigikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong nga aga ang aton mga bombo, patrol, reporters sa field. Subong man aton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So nabula pila ka marga pangunang mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan pila iya ka marga pangunang mga balita nga aton iya nga paghahatagan sa pagtamod subong sa sining sa aton iyang mga kabombo, no? Sining, again, Biyernes naman yung edisyon sang aton iyang palatuntunan. So, sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton, no? Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local, nga aton iyang diskusyonan sa subong iya nga aga. Sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita, nga aton iya nga tutukan, kag aton iya nga diskusyonan, no? Ang covenant signing
peace covenant signing agin patigayon driya sa aton sa may syudad sa Bacolod ti sa 3 ka mga lugar via Zoom, no? Kasimbayanan for Safe 2022, no? Ito yung mga kandidato driya sa may syudad sang Bacolod. Nagpatigayon iya sang sining peace covenant signing. Kag subong man sa mga kabombo naton, no, dugangan tapos pila naton iya ka mga nagapanguna nga mga balita, no, nga aton iya nga tutukan sa subong iyang agadri sa aton iyang palatuntunan ining naglumpat, no, bawian ni sang kabuhi ang ining 35 anyos nga lalaki matapos nga malunod sang ini ang nagalumpat sa dagat sa roll-on, roll-off vessel sa Bacolod Bredco Port. No? So, nagtanaw galit may diferensya iniiya sa paminsaron kag subong man. Diskusyonan ta pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita, no, ining 1.7 million nga balor sang illegal iyang droga, no, na kumpiskar sa aton or sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa aton man nga mga katapo iya sang kapulisan. Sige, no, kag subong man ang dugang pa nga mga balita ang aton iya nga tutukan kag aton iyang diskusyonan driman sa aton nga palatuntunan ining pagsungka, no, nanday Anay Isabela Mayor Renato Malabor sakay kag iban pa nga mga former nga mga punong barangays, no, sa kay mismo sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, no. Sige, no, so aton iya nga hibaloon sa aton iya nga sa aton iya nga palatuntunan sa aton iya nga pagpangaragad sa subong iyang aga dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. So maring mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan driman sa aton nga palatuntunan, no, ang ining pagsungka kahapon sa Office of the Vice Governor, no, si former Isabela Mayor Joselito Malabor kasubong man sanday punong barangay Ami Locsin sang barangay Kuwaan, no, barangay Arman Cordero sang barangay May Tubig sa Banwasang Isabela. So amo ini, no, ang aton iyang diskusyonan diri sa aton iyang pagpangalagad sa subong iyang aga. Okay? Sige, no? 38 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. This time, sa mga kauturan naton, no, ang pila pa ka mga regapaligbanguna nga mga balita pong sudnon nga aton iyang tutukan pag-abot naman dugang, no, sang Pfizer vaccine arrival diriya sa aton sa pungsod Pilipinas, no, kag subong man ang pagbasura sa first division sang disqualification case against Bongbong Marcos. Amuning pakigbato sang tinalikdan ni retired Commissioner Wena Guanzon nga balnya ti sa iyayagin disqualify niya si Bongbong Marcos, no? So sige, amuning aton niya nga tutukan kag ma-update kita nagikan sa ruwasang pungsod sa Russia-Ukraine nga conflict kag sumungman hibalo nato ng pinaka-latest update kag pinaka-latest nga development kag si former US President Donald Trump ang ginaimbestigaran. So amo ning mga nagapanguna nga mga balita nga aton nga tutukan sa subong iyang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Okay? Sige. So subong iyang aga, checkero naton kamustahon naton iya mga kabiran ang aton nga sitwasyon diri sa palibot sa syudad sang Bacolod. Sa mga kabombo naton sa aton yang palatuntunan again Biyernes kita, no, nagapreparar na kita para sa Valentine's Day. Sa Monday na, no,
Subong niya ang mga may date, subong pa lang nagapreparar na. So, kamusta ang ato niya nga sitwasyon, Dre, sa palibot siya sa Bacolod? Chikeron ta naman today. Subong nga adlaw, kung kumusta naman ang mga presyo sa mga bulak, no? Kay San Tinalikdan to, ay pa man ginagilabot ang ila sa mga supplies, di subong niya. Kay Friday na, Saturday, Sunday, sa Monday na ang Valentine's Day, no? Iban may mga date, iba naman na wala lang anay kay manti COVID pa, no? Sige, no? So again, initanan ang diskusyonan naton diri sa ato niya nga pagpangalagad sa subong iya nga aga sa Bombo Report sa first edition. Kamusta ang ato niya nga sitwasyon diri sa may palibot sa syudad sa Bacolod? Chikeron nato na una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton, no? Kagabi may stabbing incident naman, nabunaan, patay naman diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Grabe. Amo na gid ning ato niya nga sitwasyon, no? Sa mga kauturan naton ni nablang kabagay nano na lang ni man, no? Kadamo gidya isog subunghaw. Sige, no? So, sa diwata, sa mga kabombo nato, nag-monitor sa aton sa 630 kHz sa insinidratag sa mga radio dial o nag-upod sa aton subong sa Facebook. Sa Facebook Live, sa Bombo Radyo Bacolod. So, hello sa inyo dira. And sa mga utod naton nga yara naman sa YouTube, nagapareser na sa aton iyang YouTube account. Okay? So, kamusta ang sitwasyon naton diriya sa may palibot sa syudad sa Bacolod? Chikeron naton sa unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, good morning! Bombo Ann, good morning. Live kita subong sa Dalan San Juan sa syudad sa Bacolod, eri malapit sa Police Station 1 kag sa Public Plaza, no, sa syudad sa Bacolod, kag amo man mambuan sa likod sini sang Bay Center ang ginabaligyan sa mga bulak. So ato na karang i-check, no, kung kamusta ang pagbulobaligya kag ang supply, ang presyo pagibambuan. So pila lang kadlaw buan maga-celebrate na kita sang nga tawag nga Valentine's Day adlaw sa mga tagipusoon. Amo gani man. Lapit na lang 3 days na lang, Bombo Grace. Yes, 3 days na lang. So, ang iban, mamuan, nagapanumdom na kung anong mga pakulo nila, no? Para sa ila sini nga mga kahagugma. No? May ka-date ka na? Yes. Kung yes, mamuan. Ambag ko, may ka-date ka na. Mamuan, kadamo sang akon nga pinilian. I mean, mamuan, kadamo sang kapangagad. But, busy ako sa amo ng adlaw na yung ubra. Haba? Unahon na yung ubra, no? Si after ubra, hindi pwede man ka-date. Oo. Makay nga, gawagaro bambuan, no? Damo sang mega panghagad. Pero mostly bambuan, mga friends man lang. Mga kwan, abi, mga barkada date. Yes, barkada date, no? Pod ko man ng mga single. So, kung nakasadya, gini sa iba ni Bombo Grace, nag-look forward na kahit may mga ka-holding hands, maka-HHWW. Yes, holding hands while walking, no? Butangan tai with eating. Alam mo ba? May eating pagid? Yes, oo. Mga sweets bala. Bambuan, no? Mga chocolates. Ato man na-checkeron karon ang presyo sa chocolates, bambuan. Kung ikaw, Bombo Grace, ano na namian mo kung hatagan ka sa Valentine's Day? Chocolate, flowers, or both, or nano? Ako, bambuan, hindi ako mahilig sa flower. Gusto ko pagkaon. te. May idea na ka mo, no? So, depende ni sa mga kauturan. Tamayara, man iban Bombo Grace yan namian hatagan bulak, diba? Yes. That's why nga kung Valentine's Day, gina-check na ang presyo sa bulak. Oo, si Bombo Anthony, sang una, sang wife pa nagaminyo. Gahatag ni flowers. Hasta guro subong nga gahatag mo ni siya gyapon flowers. Wow! Kanami ilang mabuan. Mapasa na all ka. So, importante man na mabuan, no? Nga may, ano ka bala, may mga pakulo ka sa amon ang adlaw. But, nami, pagid bambuan, kung adlaw-adlaw, napakita mo gid sa imo nga kahagugma, nga importante sa imo. Bombo imo. Anthony, Bombo Grace, ang una, gatag siya flowers, no, sa iya nga girlfriend, ti subong wife niya. Pero subong, kay minyo na siya, nagahatag na siya gatas. Itsakto gina, Bombo Anthony, no? Diba?
Yes. Amo na iya kay Chris, dibla, mambal ka nga ibakal ko to bulak nga tag tiyamakon mo nagligad pag check mo ang isa ka stem sang rose, isa ka gatos. Yes. Yes, mamuan. Last time nga na-check nato nito maligaan, ang presyo sa isa ka rose pa lang mamuan. Bao, gagata, 100 pesos. O, shin, tekon pila na ka stem kundi, kung may bata, bakal mo na lang gatas, no? Yes, mamuan, no? Importante subong nga. Kung may pamilya ka na, magiging imo nga bata. Pero mamuan, may kalalaman ko nga damo-damo sa Rosila balay mo. Sakto na? Oo, tapos pwede mo lang na, sa balay ko to, damo to rose, no? Pwede mo lang na pagsion da tuod, no? Kung magtanom ka rose, si Bombo Anthony, damo man yung ginatanom-tanom last time. Kundi libre na magatag ka, no? Yes, mas ma-appreciate ko pa Bambuan kung halingin sa imo nga duta, no? Kung balay. Oo, insakto na, no? Tiyan mo na, iba naton yung mga kautulan, tiyan mo na bidahon ta. Matanom na lang tabi rose. Hindi pag-abot Valentine's Day, may ara ka rose. Yes, Bambuan. Ambal ko, matanom ang bidahon na lang sa iba naton yung mga kauturan, matanom na lang rose, kundi pag Valentine's Day, may ara na siya rose. Yes, bright idea, Bambuan, no? Kaya kagasto, kamahal ka, bulak, subong, no? Mas nami kung ano ka malang bala, Bambuan, green thumb ka, no? Tanom ka bulak. Amugid, no? Sa mga kauturan naton, sakto gid na. Pero balikan, tanakaroon ng presyohan, ay kay Friday na kita nga daan, Yes. Monday na ang Valentine's Day, Wow, lunes mo, no? Amo ang adlaw gid sang Valentine's Day. So masako mga katawhan na Bambuan, but ang iban kapangita gid pa maagi nga makagwa sila bisan dira lang sa higad sa baybayo Amo gani man. Oo. So Bambuan, kay kadamo sang nagluntad sining bulan sa Pebrero, tuig 2022. Madamo man Bambuan ang hindi amo, no? Mga lain ba lang ang mga hitabo, no? Nagaka luntad diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. So kagapon madamo kita sa balita isa ni diri Bambuan, no? Ingagaw pa sang gabi nga oras. Ining stabbing incident, no? Nagluntad sa Barangay Tangob, spesyalmente sa Purok St. Peter. Bambuan kag may patay, no? Isa ka welder ang ginbuno sang iya sini nga kabulig o kun helper Bambuan. So ang una gid sini nag-inom na sila Bambuan sang makahulubog nga ilimnon, no? Kag according sa nakakita, no, kay may upod man sila Bambuan nga dira man ga obra. So ang ining duha upod ni obra Bambuan, no, ang isa motong welder kag isa mo ning iya nga helper. So nakita ni sang witness Bambuan nga naga-inom sila kag ang ining witness nakabati sang paglalisanay bala, no, sang duha. Ang ining si alias Neil kag si alias Bayong. Ining si Neil Bambuan, ara na sa legal nga edad, kag amo ni siya ang biktima, no? Nga ginpatay, ginbuno, Bambuan. So ining si alias Bayong naman niya, amo ni ang iya nga helper, no? So Bambuan, una gid sini ang aton ang biktima Bambuan, no? Ang kumbaga nag-una bala, no? Nag-una sini pangakig o kun lalis sa suspect, no? Dayon ang suspect Bambuan nagbalos lang, no? Naagi man sa pagbuno, no, gamit ang kutsilyo sa biktima. So ining si Bayong Bambuan, no, ang nakapalagyo, no, matapos siya mahimo ang stabbing incident o kung ang stabbing sa kay Neil ni. So si Neil ginwayaan ng Bambuan nga nagayagdaon na kagapuno naman sang dugo, no? So dead on the spot gid siya Bambuan. Di ning iya nga pilas Bombo Grace. So Bambuan sa iya sini nga lawas, no? Ang iya pilas, but hindi ko maano pa kung diin ang iya sinigid nga pilas, no? Posible sa vital organ niya gid ni igo muna nga patal-patal gid. Yes, napatay gid siya. So meaning ano ni kading trabaho nila? So Bambuan ga trabaho ni sila, no, sa isabi ka construction, ano man? Do construction siya, no? So helper yan ni sang victim ang suspect.
Yes, Bambuan. Helper Yes, sang helper, no, kay welder ining victim. welder. Ang suspect iyan nga helper. So Bambuan, dira gid mismo sa barracks nila natabo ang ining pagbinunanay, no, o kung stabbing incident ay unahan sang pag inom-inom, no. Ining si Neil ni ginhaga niya malang ni si ano mo, si Bayong, no, alias Bayong. So Yes. meaning to say, halin sa sugod, why man tani sang intensyon nga mabunaan gid, no? Kay ti miguhay sila, helper, updanay sila sa trabaho, galing ti na ano ni gani na samua na sang agwa di patranta sa makahulubong ilim no ng ilang nga paminsaron nga duha. Yes, so do shop ning ilang nga ginaobrahan, no? Kag siguro Bambuan may ara na nga daan nga conflict sa ilang nga duwa, but nag-trigger lang, no, sang ining nag-inom-inom na sila, siguro may ginastoryahan sila nga party man sa ilang nga obra kung sa ilang nga pag-upo dira, no? Kag amo to, no, si Neil, no, pangakig siguro amo to nga si Bayong, no, kay dugin unahan niya ni Bambuan patupa si Bayong mo ining si Neil. Dason, si Bayong ni nangama, nagpakotsilyo, agin mono ang biktima. So, why pa rin sila sa mga full name, no, Bombo Grace? Wala pa Bambuan, mga alias pa lang. Taga-diin sila gani? So Bambuan, taga barangay Handumanan ni sila, no? Lunsay, mga taga barangay Handumanan, syudad sang Bacolod. Okay, pero dining barracks nila? So ang barracks nila Bambuan, located sa Barangay Tangob, no, sa Purok St. Peter, Bambuan. Kay pang weldings lang nga duha. Yes, Bambuan. Okay, grabe no. Tiyamakon mo na. Inom-inom tapos resulta ho dulaan sang kabuhi ang isa kay man na impito man to, it could be si alias Bayong kay tigununahan man siya, ginlalis man siya, tiningita sa kutsilyo. Ti subong until now, Bombo Grace, ginapangita pa siya gyapon sa mga kapulisan. Yes, Bambuan, ginapangita pa siya. So ato na karon ko an update, no, sa Police Station 8 kung ining si Bayong nadakpa kay usually Bambuan kung makakommit ka dira sa Police Station 8 hindi ka na makaluwas dakop ka gidayon mo gabi daan mga Sino seguridad ganing hepe dira sa Station 8? Yes, Bambuan. Sinong hepe tagani sa Police Station 8? So ang hepe dira Bambuan si Police Major Jory, pero to dira man nadakpan Bambuan ang tubalang nagpatay sa maestra sa Cadiz, no, Cadiz City. So amo na, no, bantayan ta na karon Bambuan kung madakpan niya siya kay sigurado gid nga pasakaan sang kaso sa pamilya kag magatubang gid Bambuan, no, sa kaso. Amo gani man kay do ka riit na gid sa aton nga sa sitwasyon, do ka adlaw-adlaw na lang ning galuluntad sa aton sang tinalikdan tong adlaw atong miyembro sa Quadra Group tigin operate to ya, no? Yes. Before sininatabo Bombo Grace ang pagpatay ni sa kay alias Neil nga taga barangay Handumanan sang iya mismo malang kaupod helper niya upod niya sa obra niya abi. Prior sini Bombo Grace ti maglumpat to sa kwan ho sa Roro vessel sa Bredco man niya kahapon sang hapon, Bombo Grace. Yes, Bambuan, no, ginkibot gid ang bilog nga mga personnel dira sa Bredco Port, no, kag diri man sa syudad sa Bacolod ang paglumpat sang isa ka lalaki na edad sa 35 anyos, Bambuan. So ginluwas, but amo na, no, nanadula na siya sa kabuhi. Tiyamakon mo yung, siyempre, una ma-wonder ka, Bombo Grace, 35 years old, no? Tinga naglumpat siya. Gali kayo may dulo diferensya siya sa paminsaron? Yes, Bambuan, ang natawag nga nervous breakdown, no? Nagatulod sa imo bala kung malumpat ka abi. I mean, gaano sa imo Bambuan? Sa imo? Nagatulod sa imo nga magimo ka sang malain sa imo kagalingon, so amo na sang nervous breakdown, no, depressed pag biktima, so hindi ta siya ma-judge Bambuan, no, kag condolence lang sa pamilya sining lalaki Bambuan. Kay again kung lang naton Bombo Grace, no, sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo, actually gin-try siya nga ma-rescue, diba? Sang Coast Guard yan hon muna kay actually makita nyo ganing video aside sa ning picture, makita nyo yung video ginlumpatan siya gani sa tubig kag
the last babaw kag i-revive man supposedly. Yes, Bombo, ang itinguhaan gid no sang mga personnel dira sa Bredco Port no. Upod man ang Philippine Coast Guard, di ba? Bomboan nga makuha ni siya, masalbar ni siya nga buhi. But sad to say Bomboan, no, paglumpat niya na gani ko no, duging kulbaan pa ni siya Bomboan, no. Na doon na nga man sa bala nga mabuhi pa sa. But in the end no, amo na. Paluoy lang Bomboan. Uri na lang siya nakamarasmas abi nga ay anong ginhimo niya sa iyang kaugalingon. No? Yes. Ay tigali may nervous breakdown taga San Dionisio, Iloilo, Bombo Grace? Yes, Bomboan. So, amo lang na Bomboan, no, ginapahan duman tagig kay this past few days kadamo sa mga nagakomiter sang suicide, no? So, kalabanan mga bataon pa, no, ang ining last ning lalaki nga may kinaiya or lain niya iya nga pamaagi nga maghikog kay usually nagabigti Bomboan mo nakag ginatiro ang kagalingon so ariya so nakakot gid sa atensyon sa tanan Bomboan. Oo, amo gani man susto ka riit lang kadamho sa mga balita kahapon. Anyway, sige balikan ta ng presyohanay sa mga bulak no kung makabugtaw na ning mga nagabaligya Bombo Grace ito aga-aga pa man no sa aton. Yes. Sa una kung dira balas ang una before way back kay man sa dira na sila sa atubang bala sa cathedral sa Bacolod City Public Plaza dira na mga manugbaligya sa bulak no medyo ulo aga pagid man dira ya Bombo Grace kay damo nagahapit damo nagapamanaklon pero sang nasaylo sila dito sa likod although ginatultol man sila gyapon pero ano ni medyo ulo adlaw na gid man sila dira Bombo Grace so ibaloon ta kun kamusta naman subong ang ilang mga supply Bombo Grace nag-inabot na. Yes, Bomboan, aton akaron nga i-check no mga pila lang ka minuto Bomboan no aton nga pamangkoton didto ang mga nagabaligya kung nag-inabot na ang mga supply kaniligat pag-abot ko do gapadaan na ang ibang nga bulak mo. So importante Bomboan nga magbaligya bala sa aton makuturan sang mga flowers dapat fresh no kay para nga malipay man ang ila sining kahigugma. Amo gani man kay kundo medyo laya na siya tiba si mahambal na karon ng imong girlfriend o ginapangaluyagan ay nano ini laya man nga paghigugma. Yes ba si amo panatunaan sang paglabuan ay Bomboan no kung pag break no sang magkahigugma Bomboan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bomboan lang kita dire sa Dalan San Juan ini si Bombo Grace din labato naga-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa unang hugnat sa balita gindiron sa aton subong yang agadri sa aton nga pala tuntunan sa Bombo Report sa first edition. Good morning Bombo Ann. Mahal na ang bulak, mahal man ang chocolate. Bakal ka na lang pagkaon kag magbanding kamo sa family mo sa Valentine's Day, sadya pa kamo. Gani man sir no. Kung may pamilya ka na hugisa although iban nga mga bana no at igahatag mo na gyapon flowers sa ila sa nga mga partners no maski ano pa pero iba naman yati very practical kung si Bombo Anthony pa bakal kung na lang niya gatas anay subong no instead of buying flowers isang una sang mag-boyfriend girlfriend kaya bakal man ko flowers maintindihan mo man, no? Mas practical, mas mayo. Di ba naman naton iya nga mga kauturan, kung anong mga pakulo sa date, importante, ginapakita mo ang imo sa nga pagpalangka. Di ba, Bombo Anthony? Anhon mo na karon ng mga linibo nga bulak kung pakulahaw lang man na, just for the sake of kung ano, drang imo sa nga intention, pero maski wala lang bulak kung putli, ang imo blang nga intention, ina blang tuntuod gid, no? So, pero, syempre, kung Valentine's Day, that's gina-check ng presyo sa bulak, kay may mga nagabakal gid siya. Kadamo gid sa mga nagapamalaklon sa mga bulak nga ini chocolates, no? Okay, sige. So, kadamo gid may mga nagapamakal. That's gatagan ko mo idea, hatagan namon ka mo idea sa mga kauturan ta. Friday, sa Monday pa man ang Valentine's Day, few days before Valentine's Day, kung kamusta no, ang presyohanay sa mga bulak no, dito ang isagid sa mga ginabaligyaan sila luwas sa mga private nga mga lugar driya sa aton sa may
sa Bacolod sa Bay Center bala no dira na siya dira sa likod kaysa una again himutang na sa public plaza but para nga maplastar sila no gindala sila iya sa likod no sa likod sang Bay Center. Although damo man to gyapon nagabinakal kay mga kauturan ta tultulon ka man lang sina iya kun diin ka no. Anyway, sige, mapos kita iya mga kabanan for a while. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, dugang pa nga mga balita, kag tupiko, aton iya nga diskusyonan. Sige, standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige, balik na sa aton yung palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Sa aton yung mga kauturan kag, sa aton yung mga kabombo. 2 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sige, diskusyonan taning mainit-init pa nga balita. Amo ring ginabantayan naton ining disqualification case ni Bongbong Marcos. Naibalawan naton sang tinalikdan nga puwerte gid ni siya kagahod, no? Ining disqualification case ini matapos nga ginpakigbato man, no? Puwerte man ang pagbuyagyag sang before ni sang nangin outgoing bala nga COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Pero nag-retired na siya. Ante sa iya sini nga retirement, so puwerte gambal siya nga ako voted for disqualification, no? May mga ginamalisyahan siya, amo ni nanungod sa pagpabor abi sa iban nga mga commissioners sa kay Bongbong Marcos, sa kay BBM. So kahapon, sorry ng desisyon kasi 'di ba sa first division ni siya naghalin si retired COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Ang Commission on Elections sa first division unanimously voted to junk
ang set of petitions that sought to disqualify Ferdinand Bongbong Marcos Jr. from the presidential race. Meaning, tiyan mo ni, ang tinutuyo sini nga ginfilean siya sa disqualification case para hindi siya ma-include or rather hindi siya padalagan abi no sa pagka-presidente. So ang 41-page ruling kahapon nga adlaw ginahambal dere basically. Amo na siyang ginahambal. Marcos did not commit a crime of moral turpitude. A ground para sa disqualification sa idalom sang election code when he repeatedly failed, pila ka beses nga may failure siya, wala siya naka-file sang iya nga income tax returns in the 1980s. So, amo na siya. Ang ground sinadira. Moral turpitude. Crime of moral turpitude. Kay wala siya maka-file sang iya sa nga income tax returns way back sang 1980s sa mga kabombo naton. So, sunod diri sa ruling sa mga kauturan ta, while gina-discuss na ni, pwede ka mo makapahayag sang inyo sa nga reaksyon, opinion, na hanungod ni sa disqualification case ni Bongbong Marcos kung para sa inyo, insakto ni ang COMELEC First Division nga ginpaboran siya nga makapapili lang siya sa gihapon, or do you think may lambot na ni papolitika nga paboran na gid siya because nga inis ti mga appointed ini sila may ara na sang pagpabor sa kay BBM because of syempre ara siya sa administrasyon mo, although why managahambal si President Duterte kay niya ni gani isang tinalikdan, may mga pabati-bati man siyang presidente, pero iba nagapati nga mga kaalyado yaman sa gihapon. So pwede ka maka-comment while nag-discuss kita. Si Commissioner Amy Ferolino pinned sang ruling bilang ponensya or designated nga writer. Siya ang designated nga writer. And si Commissioner Amy Ferolino nga, muna ba isang last time to ni pagtawag, amo ginining ginapunteriya ni retired COMELEC Commissioner Ruben Aguanson. Commissioner Marlon Casquejo nagsulat sang separate nga 12-page opinion which concurred sa main decision. So, amo na. So, nagpagwa sila 41 pages ni siya. Ang ruling again pagwa sang first division. Ang respondent dere, again, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., ang complainants or petitioners, sanday Akbayan Citizens Action Party Doris S. Noval, Joanna Bernice S. Coronacion, Jo Enrica Enriquez Rosales, Raymond John S. Nagrit kag Loretta Ann P. Rosales. So sila ini ang mga petitioners na hanungod sa disqualification case ni Bongbong Marcos. So, amo ni, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay? So, ginpadalaan isang notice sa mga counsel sang petitioners, si Attorney Howard M. Calieja, si Attorney Jekere M. Fajardo, and Attorney Golda Benjamin, Attorney Antonio L. Salvador, Attorney Mario E. Maderazo, mga petitioner, ginpang padalaan ni tanan. Sa bahin naman sang counsel for respondent, si Attorney Paulo Esteston, Attorney Al A. Balhon, kag Attorney Drexel Dabatos. So, dira, 41 pages ini sa aton iya nga mga kabombo
for the division, Attorney Genesis Gatdula, clerk of the commissioner. Okay? So, amo na ang pagpahayag diri iya mga kabinansang first division sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, ano inyo reaction? You think insakto ang COMELEC first division? Na para sa inyo, para sa aton nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, nahanungod sa sining pagpabor sa kay Bongbong Marcos nga ialaw siya nga magapadalagan, no, sa pagka-presidente. Ining 41-page ruling, no, nga ang COMELEC First Division nag-set aside sang vote ni Anay Commissioner Rowena Guanzon against Ferdinand Marcos Jr. Kaya again, very vocal to siya. Buts punto ni matapungulaya si retired Commissioner Rowena Guanzon mo, no? Ginjunk na ang disqualification case. It was a 2-0 vote, no? Which petitioners pwede man ka-appeal before the COMELEC and Bank and all the way to the Supreme Court. Ito ko na disqualify. Ito yung mga petitioner pwede man gyapon na ka-appeal liwat, no? Wala, hambal ni Sir JB, wala man ta mahimo kaya mo na ila desisyon. Let the people decide na lang kung sino gid ang deserving. Tiyan mo gid Sir JB, no? Tiyan honta ni Abi. Amo na yan yung desisyon, may punto man, sang COMELEC First Division. Kung ginaalaw si Bongbong Marcos, let the people decide. Kay at the end of the day, pag abot iya mga kabinansang May 2022 elections, di sa pila sila sa mga nagpapili sa pagka-presidente, how? We have Bongbong Marcos, Leni Robredo, Ping Lacson, Manny Pacquiao, Leody de Guzman, Isko Moreno. So, to name a few, nga tido, amo ni sila ang mga makitaan ta sa forum, no? Mga known nga mga personality, at kamo na lang ang bahala nga magdesisyon sila sa ato niya mga kauturan. Kung ang COMELEC First Division naghambal, pwede gid, no? I-allow namon si Bongbong Marcos nga magpadalagan siya sa pagka-presidente. Ara man na sa kamot naton nga mga Pilipino siya kung if indeed deserving siya, no, nga magpapili iya sa pagka-presidente. No? So, sa aton nga mga kauturan, nga tinigambal ang COMELEC First Division nga Marcos can run for president even if he was convicted in a 1990s tax case. So, to quote gid sa dugang ginambal sa First Division, the deprivation of one's right to be voted for in any election should not be exercised whimsically and capriciously, lest we will be preventing qualified candidates from pursuing a position in public office. So, amo ini sa aton iya ang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Ang COMELEC First Division, at the time it voted, composed ng the commissioners Amy Ferolino and Marlon Casquejo. Dua sila. At retired na si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, no? And while COMELEC divisions are usually composed of 3 commissioners, dapat 3 ni siya. Ang recent retirement from the pool body had left the COMELEC First Division with only 2 members. Kaya again, nag-retire si COMELEC Guanzon. Nga mo tayo panawagan, diba desisyon na ta? Nga gina-delay ta ni. Tigin pa, alsa lang siya kag-aral, may desisyon na. Tiining duha niya, sanday Amy Ferolino kag Marlon Casquejo, nga mga commissioners, both appointed by President Rodrigo Duterte. Si Ferolino kag Casquejo, mga career officials who rose from the ranks before nangin commissioners. Si Ferolino was election supervisor sang Davao del Norte, while Casquejo, isa ka election officer sa Davao City, kung sa diin man
Duterte was a long-time mayor. Ang former presiding commissioner, amo ini sa First Division, si Attorney Rowena Guanzon, supposedly had wanted to vote to disqualify Marcos. De blagin accused niya ni dumduman naton si Ferolino nga ponente or writer of the ruling nga deliberately gina-delay ang decision until after her retirement. Although kambal si Ferolino nga, hindi ang ako ni nga pag-delay ni was due to COVID-19 cases sa iyang office as well as ang petition's complexity. Nag-retire si Guanzon February 2. Ang boto niya against Marcos was no longer considered sa February 10 nga ruling. Sa mga dumakambal ka man tuod, no? Pagtapos, alsa ni retire ni Commissioner Rowena Guanzon pagka February 10, desisyon, So, sa pag-dismiss ng consolidated case, ang First Division found that Marcos Jr. wala nakakommit sa moral turpitude, which is a ground for disqualification sa idalom sa election code when he failed to file his income tax returns in the 1980s. So, amo na sa ato niyang mga kabombo. Ang co-promulgation nga ini, again, comes after 2 weeks of drama sa COMELEC. Days before sang retirement ni Guanzon, nga nag-reveal sang iya sa nga boto. Nag-release siya sang separate opinion sa media, even before Ferolino, ang ining ponente, ang nakatapos ang iyang writing her sa pagsulat niya sa iyang ponensya. Nga, tiyan mo na gani, ang aligasyon ni Guanzon, nga gina-delay ini ni Ferolino. Kaano siya anay, retire siya anay. Pero again, si Ferolino, sa internal letters leaked to the media, nag-insist nga undue rush from Guanzon, and that ang prolonged release sang ruling was due to COVID-19 infection sa iyang office kang complex nature sang Marcos case. So, amo ina sa aton iyang mga kabombo. So, anon mo, nakahambal na diri iya ang COMELEC, ang First Division. Although, again, pwede pa ni siya maka-appeal sa decision before the NBank, or if it still rules against their favor, they can run to the Supreme Court. Pwede pagyapon sa Korte Suprema. Mayara na lang sang one more pending disqualification case against Marcos Jr. sa Second Division, nga gin-file sang Ilocano Group, nga ang abogado niya is former COMELEC Chairman Christian Munsud. Mayara man sang duha ka mga cases junked sa division level but have been appealed before the NBank. Ang petition to declare Marcos Jr. o BBM bilang nuisance candidate naging filed by COMELEC, declared nuisance presidential aspirant Danilo Lihay-Lihay, kaya ang petition to cancel the former senator's certificate of candidacy filed sang civic leader whose lawyer is Tudor paburuan nila kaso. Although nga, ang Marcos camp has repeatedly described sining petitions against his candidacy as nuisance o kon mere propaganda. So, one more na lang. Pila na? 3 cases junked na kay ang duha previously and ang isa kahapon ni adlaw junked, and there is one more pending disqualification case sa Second Division. So, anong pagtanaw nyo? Sa aton iyang mga kabombo, kaalyado? Because nga kaalyado? Or anon mo kay amuring pagtanaw sa First Division? At the end of the day, kahit ano pang kulay ng politikong iboboto natin, magbabayad pa rin tayo ng tax, SSS, Pag-ibig at PhilHealth. I-shade mo sa baluta kung sino ang tingin mo ang deserving without canceling anyone.
Tiyan mo man Sir JB, no? Why tamay mahimo, butang balon. That's why very important man. Kasi feeling mo, abi, kung para sa imo, dapat siya nga ma-disqualify, pero otherwise, ano yung decision, kita isa-isa sa aton, may ballpen man, ara sa punta, sa mga kamuta, isulata, no? Maboto ka ni kay BBM, kung gusto mo ni sa kay Lenny Robredo, gusto mo sa kay Isko Moreno, gusto mo sa kay Ping Lacson, Manny Pacquiao, at imo na iya diretso, imo na iya decision, no? That's why very, very important, balikan tang Patrol Bomba Anthony, very, very important nga well-informed kita, that's why kita diri sa Bombo Radyo, di ba, nagahambal yung very important kay mga presidential candidates nga ni will attend sa mga forum, sa mga debate, para nga makilalaan ta sila, no? Kay subong kabudlay, no? Sa aton yung mga kauturan, sa aton yung makapen pa ko sa social media, ka na lang gid mag-rely sa kunano dira, sa ka-toxic. Pero kung ikaw mismo, kabalo ka, sino nga mga kandidato, kabalo ka sa ilang background, kabalo ka sa ilang qualification, maintindihan mo diri kung sino iya ang may maayong intention. So, makapili ka gid, di ba? Sa deserving sa posisyon. Rather than, kung sino lang to yung pamatsag mo yung ginapaboran sa social media, dito ka lang niya. No? Very, very important na siya. Hambal ni Sir Eric, na okay lang na bomboan na. Vote wisely lang ta, amuman. No? Vote wisely lang ta. Kabalota ko sino, again, kung sino nga kandidato ang deserving sinitanan. Okay? Sige. Sa aton yung mga kabombo, balikan nato ng patrol. Si Bombo Gracelyn Lobaton sa dugang pang mga balita magdiloong sa aton subong yang aga diri sa aton iyang palatuntunan diri gid lamang sa Bombo reports sa first edition. Chikero naton pila iya ka mga nagapanguna pa dugang pa nga mga balita. Bukas na ni mga balikaan sa bulak na ng sitwasyon naton subong sa dugang nga report. Bombo Grace, please go ahead. So, Bomboan, live kita subong sa likod sa Bay Center ko sa diin. Ari diri ang mga baligyaan, no, sa mga bulak. So, subong Bomboan, medyo madulom diri sa area. Malapalapit kita sa isa, no, nga una nga nagbukas diri sa punta niya Bomboan, no. Ang pala ni ang bukas. At least early pa si Ma'am. Nag-decorate na siya, Bombo Grace, oh? Yes, Bomboan. Nag-decorate na si Ma'am. Makita dire sa aton sining video, no? Nga, ka-fresh kay Ma'am na bagong ligo. Inspired pink ang as fresh as flowers nga gina-decorate niya. Yes, Bomboan. Kanami kay makita mo, Bomboan, nga ang bulak. Do wala pa sang marka sa mga itom-itom bala. Fresh kid. Fresh na fresh. Yes. Fresh mo may yellow nga roses. Ano mo? Ano na siya? May yellow nga roses? Yes, may yellow di nga roses. Kag may, pink gid. Oo, yes. Fuchsia. Yes. Di tanda sa mga duag Bomboan. Ambal nila ganit spell fuchsia, manya red na lang Oo. Okay, so fuchsia. Na ano na, rose man Yes, the rose. Rose na siya, ma'am. Good morning. Good morning. Si Bombo Grace, ma'am. Wow, kanami. Bako natagan kasi nasa isa ka pungpong nga fuchsia nga roses na Bombo Grace. Anong imo reaction? Oo, malipay man pero bako gagina, hindi ko mahilig sa bulak. But okay na lang, ma'am. Appreciate, gid. Bisan. Oo, tiyan ako mo magatag sa imo bulak, no? Yes. Ano na, tagpila na? Kanami, ma'am, tagpila man na, ma'am. Ang roses subong. Oo. Tag 80. 80 ang isa. Oo. Stem. Masaka man ni buwas. Buwas. Oo, so pila na buwas? Nag-share na sa 12. Yes. Asa sa Valentine sa muna na. Asa na sa pesos. Bomboan. Mahingagaw din iban. Yes, Bomboan. Nga nagasaka gid daw. Ma'am nga nagasaka gid. Ay mahal man ang bulak halin sa supplier. Din ka mo nagakakuha sang supply. Dinggit pakag sa Manila.
Oo. So, ang kada stem ni bisan lain color tag 80. 80, subong 80. Subong lang adlaw buwas 100 na sa. Di mo ba ma'am, ano ang bakal? No, anong nga duag ang bakal? Laban gid red. Depende man sila paborito nga bulak kay nga color ko na nila. So red bambuan ang bakal dire kay symbolizes love, no? Ti ang red tag pila 100 man gyapon. Tag 80 bambuan ang red. Bisan ano nga color? Maski ano nga color, maski Yes. yellow. Yes, bambuan. Oh, okay. Di pa again din to nila nakuha ang supply? Sa Benguet kag sa Manila bambuan Sa ang saan supply nag-inabot nila. ang ilang nga kwan? Saan nag-inabot? Ma'am, saan nag-inabot ang mga supply, ma'am? Karon guro adlaw. Wala karon pa. nga adlaw. So, Aria, sa saan lang na nag-abot? Gapon. Kagapon. Like every anong shipment nila? Every anong inyo nga shipment, ma'am? Nang pagtatlo, 3 days. Tatlo adlaw. So, babuan, 3 days. Mga pila man ang itin nila sa bulak, ang iya nga freshness, ma'am. 1 week mo lang yes ang bulak. So far, ang inyo, diri nga balaligyan, ang mga bulak, wala man nasayang. Wala man ah. Namo man kamo managbakal diri? May ara man. Diri Naka-adjust wala pa na? Valentine's Day. May nagabakal lagi, damo na. Oo, ikay iban birthday. Ay, wow. Iban sa patay. Oo. Kasal, mo na. Mas damo pa ang patay, kagkasal sa kay sa Valentine's Day, no? Oo eh. Adlo sila Valentine's na kami may ara gid adlo bakal gid roses. Wow. Sino ma'am ang nagabakal gid perme dire mga lalaki gid sa? Bayi laki ah. Sa Bayi. lalaki, oo. Mga bata pa ma'am? Oo eh. Wow. So ano Batulan ang man na taon man. Wala pa kaplariya sa nga magbakal. Oo. apektado Bawaan. sila sa pandemic, Bombo Grace, sa baligyanay nila bulak? Yes, so ay come again. Apektado sila sa pandemic sa baligyanay nila bulak, Bombo Grace? Ma'am, apektado man kamo sa pandemic sa Paligyanay Bulak. Oo eh kay jutay lang sa maglagaw. So, babaan, no? Wala gid sa luwas. Di ba no? ka 2 years na ni previous nga Valentine's Day, pakamusta sila? Dutay o damo mas labinta? So, sa previous nga Valentine's Day, ma'am, kamusta ang benta compare mo sa Bongke? Ang parehas naman Japon kay ti pandemic man to nagligad. So, wala pandemic, di ma'am? Ate okay ang bintahan ay. Sa isa kadlaw, makapila ka mo, ma'am? Damo man guro. Hindi na wala na binta. So, may kaayo man, ma'am, sa inyo? Oo eh. Kung mag-ayo, ti payoon man eh. Di maayo ako di karon. Oo ah. Bombo Grace, di pila na Yes, ka-years ma'am. si Ma'am Gabaligya Bulak? Yes, ma'am. Pila na ka-years si Ma'am Gabaligya Bulak? Ma'am, pila na ka years nga nagabaligya ka di sa mga manaming mga bulak? 4 years. 4 years? 4? Oo, 4. Halin sa pagsugod, dira na ang Bulacan. Oo, halin pagsugod sa ilo. Okay. Oo. Ma'am, what makes you continue? Okay lang ah. Okay lang ang benta. O, wala man ka perde. So, amo na mo. Nalipay ka man magkuti bulak? Oo eh. Nakagi ka na baton bulak? Wala ah. Wala lang katagay. Sanay, ma'am, may mahatag sa imo, ma'am. Wala lang ah. Babaligya lang siya. Babaligya lang. Why pa may nakabuena mano? Wala pa nakapabuena mano, ma'am. Wala pa tao. Do ako bambuan ang mahabuena mano. Do bakal ko. Ikaw magbuena mano sa iya? Oo. Anong oras gid na normally may nagabinakal bulak? Yes, so Ano oras gid normally may gabinakal bulak? Mga ano oras? Mga ano oras, ma'am, may nagabakal na gid. Yara alas 6, may yara man pasado alas 6. Kung may munog bakal, mag-abot lang yung munog bakal. Wala man mabalaan kung ano sila oras gakalad to. So diri na Yara sila man temprano pa man. diri na sila gatulog, Bombo Grace, sa Bulacan. Diri na ka magatulog, ma'am. Wala. Din ka magapuli. Sa Granada. Sa Barangay So Granada. aga pa siya gali. Oo, aga pa si ma'am, no? Usually, ikaw di una. Ako ga abre. Siya man gabre bamuan, naman na aga pa sa. Ano So, ni mga bulak ya subong? May mga puro lang gid roses. Anong iban? May ari di iban bamuan nga mga bulak, no? Hindi ko galing kilala. Alician ma'am sa Antorium. Santorium. Antorium, Stargazer, Carnation. Anong pinakamahal, Bombo Grace, nga
pwede nila mabaligya like sa Valentine's Day, tag mga linibo, mga bouquet gid bla. Anong pinakamahal? Ano ma'am ang pinakamahal Arrangement. nga ginabaligyaan nyo like sa Valentine's Day, ma'am? Ang wala pa yan na bouquet. Kung amo lang ni mga loss lang. Oo. Mga moms naman, 400 ang dozen. Ato may stargazer. 400 man ang stick. Wow. Ano tsura ka stargazer, Abi Bombo Grace? Ma'am, pwede ko ma'am kalantaw stargazer, ma'am nga bulak, ma'am. Pakita ta sa aton mga viewers kay base mo bakal sila balaw. No, kalimtan ang rose, nakagasungod ka rose. Lang kay bamuan ha. Pakita ya, tagpila ko no, 400 ang stick. Grabe Yes, ba? bamuan. 400. So, amo Dari na si ma'am. kamahal Oo. Damo siya da bulak, Bombo Grace. Subong bamuan, do makita ko di ginaplaster pa man lang ni nila. Pero kung maplaster na ni karon nga ano nagid bala, no, tapos nati damo-damo man ang tawon. Kay ang iban siguro na bakal na manugabot man ang supply bamuan. So di man tanto gid kadamo, no. Grabe no, subong 80 pa lang tiba na ni mo bakal ko subong basi malaya pa ni sa Monday. Gani. Sa pagkabuwas, although kwan man ko no ha, 1 week pila ko no ka days ang ano sang bulak ang tenerya. One week to bamuan, magatinir ang Kung freshness. mahingagaw ka subong, kung ako sa mga kauturan tang gusto magbakal bulak, mahingagaw ka subong. No. Pwede gidya kay sa ibutang mo lang sa tubig. Amo na ang stargazer ho. Yes, amo ni ma'am. Yes, bamuan. Ari ho, amo ni nga color, stargazer. Tanan-tanan ang stargazer. Bamuan. May yellow, Tag may 400 pink. na. 400 ng isa na ho. Oo, 400 ni ma'am ang isa. Oo, 400 pesos. Ngamal, bamuan. di na nagatubo aw. Di nagatubo, ma'am ha. Sa Baguio, dito sa Benguet halin. Kamahal-mahal man sina. Yung mapabagyo na lang ta as a friend. Bagyo as a friend, madate to as a friend. Oo, Namo to tugnaw to. stargazer. No? Tiyama ko Yes. na, tag 400 na ang stem na. Ho? Oo, tag 400 na bamuan. Oo. Ang area, ma'am, oh. Area mo. Ano ni sa ma'am? Sa 400 ang dozen. Okay. Pero may ayo, 350. Ano ni sa nga bulak, ma'am? Malaysian moms. Malaysian moms. Malaysian, ma'am? Okay. Hindi ko mahilig ba sa bulak mo? Oo, tema ko mo, may mga pangalan gid sila, no? Yes. Aton kilala, syempre kilala to na tanan ng mga roses. Ang iba niya, do medyo bulubudlayan kita magkilala, sina Bombo Grace. Oh my God, bamuan. Ano na Pero siya, kung ang bago mo gin, ano to? Ano ni Bombo Grace? Malaysian? Malaysian mom. Malaysian, ma'am. Sabi ko Daisy. Hindi, lain ng Daisy bamuan. Hindi, may Daisy ka mo. Wala. Wala. Tagpila ng Malaysian moms na. Tag 400 pesos mamamuan, pero makaayo ka 350 pesos, no? Ang isa ka bugkos. Yes, no. Isa ka bugkos 400 pesos. Kag ang iban pag idili nga bulak pambuan no pang patay na di. Oo. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Grace ha. Thank you. Thank you gid ma'am no. Bamuan. So ang mga bulak Balikan ka tadi. Ang mga mabigay, Okay, sige. bakulo. Salamat gid Bombo Grace. Yes, bamuan. Yan si Bombo Grace Luwaton, para sa Mansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid kay Bombo Grace ng Lubaton. Yari ng aton mga sister stations, Bombo Radio, Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat bomboan. Nabtan mo gid kami Bombo Lindsay sa liwat maayong aga Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Western Visayas kay nagapang-check na kami diri sa presyo sa mga kabulakan. Ti subong ya ang presyo sang isa ka stem nga rose diri sa amon sa Bacolod 80. Pero pagkabuwas ang hambal dire no sang mga flower vendors pagkabuwas maano na siya Bombo Lindsay maisa kagatos na ang stem no sang mga roses nga ina until na sa Valentine's Day this coming sa parabuton iya nga Lunes nga adlaw pinakamahal tong isa sa pinakamalang stargazer tag 400 isa lang niya ka stem mo amo na ang pagmahal man sa mga kabulakan diriya sa amon sa may syudad sa Bacolod samtang sa lugang namon diri iyang balita kahapon ang taga-dira bala sa inyo sa may Iloilo sa province of Iloilo particular sa may Banwa sang San Dionisio
probinsya sang Iloilo ining 35 anyos no nga naglumpat siya Bombolinsi, Bombo Radyo Western Visayas sa ginasakyan nga roll-on roll-off vessel o kunroro sa Bacolod Bredco Port kahapon sang hapon. Sa pagpayag gari ni Coast Guard Commander sang Philippine Coast Guard Station Northern Negros Occidental Commander Joe Lovis Mercurio nga ang biktima amo ni si Joel Batallones nga 35 anyos nga taga dira sa San Dionisio, Iloilo. So mga 1:55 sang hapon sa naglumpat ni siya and then tiingin tanaw gali dito hambal sang iya sini nga upod man no nga nagkasakay sa roro nga may diferensya gali siya may nervous breakdown no so ginabot siya during that time amo na nga naglumpat siya tigin try man siya nga supposedly salbaron pero anon mo dead on arrival sa mag-abot iya sa hospital. Samtang sa dugang panamon diri nga balita positibo man ni si Attorney Joe Max Ortiz nga madaog nila ang petition for bail sa mga nagsungka kahapon nga mga opisyales sa Banwa sang Isabela nga akusado sa pagpatay kay late Moises Padilla, Councilor Jolomar Hilario. Ang patag diri sang abogado nga sining kontrobersyal nga kaso may kaangtanan sa pagpatay sa konsehal sadtong Marso 31, tuig 2019. So antes naman ang 2019 nga elections, no? Subong manog 2022 elections, Bombolensi, Bombo Radyo Western Visayas kay nagsungka kahapon sa Office of the Governor sa probinsya sa Negros Occidental, sanday former Isabela Mayor Joselito Malabor. Kasubong man sanday punong barangay Ami Locsin sang barangay Sinakuan kag punong barangay Arman Cordero sang barangay May Tubig sa Banwa sang Isabela. So amo ni so far mga balita manamon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Matapos nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombolinsi. Kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amo naman di mga balita sa syudad sang Rojas. Kag bugos nga probinsya sang Capiz, ginatugyan na lang no, ni Capiz Governor 7 Evan Nonoy Contreras II. Ining nagakahinabo no, diri sa amon nga probinsya sang Capiz. May kaangtanan sa budget sang RMPH. Kay man, ginareklamo no, ni Governor Contreras ining 7 ka mga elected officials nga sanday board members, Jonathan Sanipesa, Ricky Martin, Waldo Apolinario Jr., Thea Faith Reyes, Mateo Chuela, ex-official members nga sanday Mitchell John Patricio kag Renzo Teves nga sunod diri sa gobernador. Sang nagligad nga tuig no, wala gin-aprubahan ang gina-request ni nga pondo supplemental budget sang COVID hospital, which is ang RMPH nga inugbakal kung tani sang supply kag sang bulong no kag para man pasweldo, especially ang pasweldo sa mga medical frontliners. Kag naglabot lang 2022 way gidto na aprubahan ang amo nga request para sa ospital. Ganiti gindesisyonan niya diri nga ireklamo na lang sa Office of the President ang nasambitan nga mga katapos ang legislative members or department. Kag sunod diri sa gobernador, isa lang diri ang rason kundi ang pahmulitika. Kag ginpahayag man sadto sa piyak man niya nga kampo, ginpahayag man to nila sadto sa interview man kay board member Jonathan Sanibesa nga ang diri ang ilalang man kuntani nga ginapangayo to nga mga dokumento kuntani ginpasa lang man sang executive department no kag atong pagpatigayon nila sang head count sa mga empleyado nga kuntani mapamatud-an nga wala gid man sang ghost employees nga amoy ni siya ang ilaman nga panindugan no nga pamatud-an nga wala sang ghost employees nga gin-hired ang amon nga provincial government ang executive department sa amo nga ospital. Kag sa karon ganiti dito na to or nabaton na padala na sang gobernador ang amo nga sulat reklamo sa Office of the President. Sa dugang namon diri nga mga balita lokal, may-ari diri sang 21 ka mga persona nga atong ginapahayag bala illegal ang ilang nga pagsulod diri sa syudad sang Rojas nga
magalabay laman kung tani sila diri sa Rojas City kay man ang ilang nga destinasyon gid dira sa may bahin sang Iloilo agod nga magbaligya sining mga skincare products, mga sabon dira or no man dira nga pampagwapa or skincare. Kag napahayag sad to sang isa sa 21 ka mga na ginhold no sa makatapos ang barangay Punta Kugoy na sininga syudad nga naghahapit lang sila diri sa Rojas City no kay man mabaskog to ang balod so naghapit sila diri pero maagi lang sila ay mo kay since nga sa iban sila yang rehiyon kag strikto diri nga ginapatuman sa amon nga syudad kag probinsya ang pagpasulod gani sa with kung hindi kayaw sa sulod sang Western Visayas. So mutuway sila sang mga nag-process sang nagakaigo nga requisitos kaangay sang ESPAS no pag-presentar dabi sang mga vaccine card nila dira kay man sunod sa do sa kay Brian Derder no isa sa ginhold nga pasahero sa isa kasakayan nga bawal gali ang ilang pag-aagi sa diri sa syudad. Amo tong ginhold man sila sa pila man to kagabi samtang ginahulato ang tag-iya gid sang sakayan. Pero nagligad man nga adlaw gin-release na sila, ginpapauli na sila sa Balod, Masbate. Kag ang crew sang sakayan nga 4 ka bilog ay ginahulat ang tag-iya gid sang sakayan agod nga amo to ang makipaghinala man sa magkatapos ang Philippine Coast Guard Capiz diri sa amon nga lugar. Gani nagapahanumduman diri ang PCG Capiz nga likawan gid no nga sulod diri sa probinsya namon sang illegal. Kagang mga presyo sang bulak diri ho bakon dira sa Bacolod ang isa ka stem 400 diri man yaw ang isa ka stem sang rosas isa ka gatos 3 mo kabilog nga pwede na sa I love you sa imo nga kahagugmati magasto ka gid 300 pesos. Tapos ang teddy bears diri ho ang human size balang nga teddy bear ti nagabalor sang 2,000 tubdob 2,500 pesos. Di kung pa siling sang iban diri nga mga girlfriends man or mga ilaman nga mga kahagugma ay bisan wala na sang teddy bear importante may ara kita sang bugas. So muna na so far mga balita diri sa amon syudad kag bugas nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas, saylo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kaga, good morning man, Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Lindsay, ang mga nagapauna man namon diri nga mga balita sa Banwasang Kalibo, no, kag bilog na probinsya sa Aklan, ti subong no nagapadayon ang nga nagailinabo nga nagadamo ang numero sang mga residente sa may barangay Kupang, Banwasang Banga nga nagapanawagan nga magapanaog na sa pwesto ang ilang barangay chairman nga si punong barangay Riza Riloho ini matapos nga ginpang waldas to yang budget sang ilang barangay ang pondo sang ilang barangay akon mo nagabot sa 939,000 ang iyang ginasugid nga nagastos sang ina nga barangay chairman nga bakas to ya ka-withdraw ang ang kwarta sang ilang nga barangay ti muna matapos masayoran sa mga pumruyo sang barangay Kupang Banga nagplastar sang petisyon kag masobra na sa 236 no ka mga pumuluyo ang nagpirma para nga mapahalin lang ang ilang barangay chairman ginaligar nila nga muna nabaylar sa malversation ng public funds kag abuse of authority. Ang majority nga nagpirma to ang dati man nga mga taga-suporta kag siyempre nagbutogid aminado nga nagbutogid sila gid ang nagbutang sa posisyon sa muna nga kapitan. Samtang sa dugang pagid namon diri nga mga balita dito man sa mon sa may sa may isla sang Boracay ti may nagaviral subong no nga video partikular sa TikTok no nga muna makita mo dira ang mga mga guest or mga turista namon to sa may isla sang Boracay nga dira sa Sangka Hotel sa Sangka pool area
nga nagaaway, may mga yara nga komosyon ina matapos nga daw ang piha kang grupo nga nag-create no sang tuman ka sangag naga-disturb sa iban man nga mga turista nga dira sa muna nga hotel, dira sa pool area. Ang iban hubog kag muna paninggitan, naga-grogi na gid bla no. So ang iban nga mga turista nga ang tuyo nila for mag-relax na inadidisturbo. So muna nakaangkon sang gamay-gamay nga mga konfrontasyon kag mahilang kay naawat man sang iban nga mga security guard. So far wala pa sang may statement no ang naging pagguwa ang pamunuan sang nasambitan nga resort. Sa dugang pagid namon diri nga mga balita no diri sa amon ang amon ding pag-abot naman bala sa seguridad sa palabuton nga eleksyon tinagamat-amat sang preparar ang amon nga Clan Police Provincial Office or APPO Clan kag based kay Police Major William Aguirre no nga ang banwa sang Libakaw no yara sa orange sa category ini matapos nga may mga yara sila nga mga nasiplatan bala or napanuhan nga may nagalibot-libot nga mga ginasugid miyembro sang New People's Army or NPA, particular sa may barangay Dalagsaan kag barangay Manika na kung sa diin ginapupananaon ina nila nga pwede na nga makapekto sa maayos nga gapatigayon nga eleksyon. So ang iban pagid lang natutukan ang posible nga mangin magadamo no or posible nga magaluntad nga vote buying, so inatutukan man ina sa amon nga taga APPO. Amo na nagapauna namon diri man nga mga balita sa banwa sang Kalibo kag Bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita. Nagpabombo diri ang masobra 50 ka mga construction workers matapos nga naglaho na parang bula ang mga tawo nga nag-facilitate sa ila nga kuno mga taga Bacolod. Ining 13 Connectivity Builders Corporation nga amoya ang kontraktor pahayag diri sa mga construction workers kung sa diin January 25 diri sila nag-abot sa Iloilo agod nga magtrabaho sa isa ka condominium diri sa pagkaayos ang condominium diri sa may Mega World kag tubtob subong wala sila yasang may nabaton nga sweldo. Ang ginahatag lang gid sa ila sa una nga adlaw 450 pesos nga pang allowance. Sa pihak kabahin, nagpanumdum diri ang COVID-19 team sa amon sa Iloilo City Government sa publiko nga i-obserba gid ang pagsunod sa tanan nga health protocol sa adlaw sang Valentine's Day sa Lunes, Pebrero 14. May ara sang iga-deploy nga mga personnel sa pila ka mga lugar diri sa amon ilabi na mga dating sites di bala kama sa Iloilo Esplanade kag sa iban pagidya nga mga plaza dariya sa amon sa may syudad sang Iloilo kag masabahin naman sang sang dengue cases padayon subong ang monitoring sang amon diri nga probinsya kay ti padayon man ang pagsaka sang kaso sang dengue. Sa 29 sa nagligan nga semana sa una naman nga semana sa Pebrero nadugangan pagid kami diri sang 8 pagid ka kaso sang dengue. Ti padayon subong ang kampanya sang probinsya nga ti magpatigayon gid sang duday ang tagsa ka mga kabana wahanana. Kag sa bahin man sang probinsya sa maabot yang Valentine's Day sa Pebrero 14 may ara to ya sang ideya ang provincial government nga ti hindi lang temporaryo anay nga isuspend ang pagsuksok sang uniforme sa baylo nga ti magsuksok ang mga ini sang naga-match nga duag sa ila nga relationship status sa adlaw sang tagipusoon. Ti ang pula diri nagakahulugan nga in a relationship o kun in love o kun happily married. Ang pink naman nagakahulugan nga single kag ready to mingle. Ang green ti it's complicated. Ang gray naman nga flirting. Ang blue sinaktan, iniwan, pinaasa. Ang orange naman niya, patuloy na umaasa. Ang violet, love wins in LGBT. Ang yellow, moving on. Ang brown, friends lang. Ang black, bitter. Kag ang white, importante
buhi. Dara aya sa may Bacolod, may amo man ini nga sahi dara sa inyo nga mga ideya sa palaabuton nga Valentine's Day bomboan. May amo-amo man sina Bombo Lindsay, no? Halin sa mga tinalikdan nga mga Valentine's Day na katayo, na nakakadlaw man ko sa ang puti, importante buhi. Tinsakto na, Bombo Lindsay, sa subong nga tiyempo, importante tuod, buhi. Ta, kay especially nagapangatubang kita sa COVID-19 pandemic, Bombo Lindsay. Amoged, ti ko ni ikaw bibomboan, ano yung duagang imo ya suksukon? Puti, pala subong sa ginasuksok ko ho, importante buhi, Bombo Lindsay. Amoged, alain bala dere, magsuksok ka bala sang green, sang red, sang pink, o kung ano madang color, subong iangot, ikaw ya kung sino ang imo nga pagabutohon, Bomborita. Amo gid no, pareho sa akon ti daw gid no, daw na pasok gid to, pero lantaw naton na kung magasuksok na sila, for example, kabiya kung iangot naton sa mga color coding sa karon sa mga kandidato, suksok tayo sa dabi sang green, pero ti ang iya butuhon niya pula, di ba? Masuksok balayan siya or masuksok balayan ang ina nga tao Bombo Lindsay. Amoged, latawon tayo na pero ti ang siling mandari sa provincial government mandari sa amon, ang ining sahi sang ideya nga ini agud nga ti ipaiway anay ang political colors kag ti hindi paghatagan sang ang hindi bala pag-anan sang lamod pamulitika ang ining Valentine's Day, pero sa mga gifts gani Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo, hambal sang iban mas maayo pa kuno nga ti bugas na lang sa nasiling gani ni Bomborita, bugas na lang kuno ihatag sa baylo nga ti bulak o kun tsokolate, Bombo Leonard. Tikon sa akon kidya Bombo Lindsay, no? Bombo Radio Western Visayas, kung may mga ara na kapareho, mabimana sa ako, may ara na git kita nga kinanglanon. So, importante, bugas, kiman niya dapat ang irigalo eh. So, February, araw ng mga puso. Pero kung sa mga, mga mambal naton sa mga nag-edad teenager, siyempre, balaman naton ang ilagid, mas pagid na appreciate nila, kag nakikita nila ang siyempre pagpalangga sa ila sang ila nga partner, kag ginahatagan sila sa importansya kung mayara gi siyempre nga may flowers kag siyempre chocolate. Pero kung sa mga may mga ara na nga pamilya, importante gid may isa kasako ka nga bugas, Bombo Lindsay. Amoged, kagang importante pag ATM cards ang imong mga bana. Sige, alang-alang na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Okay, salamat. Sige. Salamat kid Bombo Radyo Western Visayas. Na ikaw Bombo Anthony, ano yung mo color sa ginabagyan ni Bombo Lindsay? Mera Bombo Anthony niya red, guro siya kay happily married. Asadya man to man. So amo na no kay subo nga daan niya, mga color niya nga daan. So mga sa social media bla sa sobra ka toxic no. Kaya suksok mo do iangot na nila yang ay amo ni guro ana suportahan mo. Pero Valentine's Day ati may mga iba niya tuod ma-color coding na sila. Kay kung anong estado sang ilang tagipusoon no. So sige. Importante buhi ta. Tsakto na Bombo Anthony. Importante buhi. No? Kaya kita yung mga kabinan manabilin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Coelho kag Bombo Zalde for the second. Sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agad malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health